Sa Good Vibes, kung ikaw makakita sang iPhone 13, ano ang imo nga himuon? Isa ka empleyado sang food truck ang nag-uli sang iPhone nga nabilin sang isa ka customer. May report si Romeo Subaldo. Kung gabi, nagaidas ang mga kananaan diri sa may Aguinaldo Street malapit lang sa NBI office kag sa tabuk lang sa isa ka call center. Isa na diri ang Zipotai food truck. Sa nagdigad nga semana, samtang masako sa pagkandos sa beef pares kapag serve sa mga customer ang mga empleyado. May nadeparahan si Jerry De Leon nga nabilin sa lamesa nga iPhone 13. 5 ka mga lalaki ay nagpungko sa among lamesa kag nakahalina. Gintinguan niya nga lagson sila pero wala na. Yari ko diyo, ga-serve ko. Pag balik ko mo na imusong ko tani, may nakita ko nga cellphone, iPhone. Di mo ito ginagago ko kwa, ay balik tani sila bala. Di mo ito pagdagan ko, why na sila, kay why ko kabalo kung nilang props na naslakyan bala. Okay. Tigil na, nagusapot ko nga si Eden. Kay tungod masako sila sa pagwa-sulod sa mga customer, gin pa kamaayo niya nga itugyan sa iya nga upod ang cellphone, hinali nga magbalik ang customer. Kag, matapos ang isa ka oras, nagbalikid ba ng customer kag nagpasalamat sa ila. Istorya ni Jerry, may customer man sad tunga nakabilin sang kahita nga may 8,000 pesos nga cash. Sang nakita ini sang iya nga upod, gi-turn over ini nila sa tag-iya. Ginpahangop sila kuno sang tag-iya sang kanaan nga ang manamit nga pagkaon, mas namit pagid kun updan sang maayo kag tampad nga serbisyo sang mga empleyado. Amo ginasira mo nga gold sir, basta may mabil ng iya ka customer naman sir. Inakit kinanamon kag ibalik na sila sir. Wala man nagsun sa pinsan nga mo iPhone kuno guna kon pa ni. Well, man sir kay siyempre amon sir andes na gid kami sir sa amon nga customer kag sa amon nga mga boss sir. Si Jerry, wala nagpadala sa temptasyon, nahaya pang iya nga iloy nga napatay kag kadatapos na duty, nagadiretso siya sa punerarya. Para sa iya, basta ini imo, ini dapat pagkuwaon kag ginpangabulayan man sa tag-iya ang pagbakal sang amo nga cellphone.